Aton pag pamalandong karon sa pulong sang Ginoo diri sa Hulubaton kapitulo 1 bersikulo 8 si Haring Solomon nagsulat. Anako, pamatii ang pagtudlo sang imo amay kag hindi pagbayai ang kasuguan sang imo iloy. Sa aton nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan, kita nagahimo sang aton nga mga buluhaton. Hindi lang tungod hindi lang tungod sa aton mga ginbuko kag mga ginhuna-huna, kundi tungod man sa aton nabatian. Sa aton na pamatian, siguro sa radyo kaangay sini. Kag bisan pa dira sa telebisyon, kag sa iban nga mga hambal sa mga tao, siguro ang iban kutso-kutso o kon hindi matuod. Si Haring Solomon nagtudlo kay nabalaka siya sa iya mga anak. Agod nga sila magkabuhi. Magkabuhi sila nga matarong kag balaan sa ginharian dito sa Israel. Kung ano man ang aton nga pagtuon sa hulubaton, ina maaplikar man naton sa pagtuon sa bisan ano nga bahin sang balaan kasulatan diri sa Biblia. Kung hindi kita naaman sa aton espirituhanon nga pagkabuhi, hindi kita mapisan o kung makugihon, hindi kita disiplinado sa pagtuon, kag hindi kita matinumanon sa bisan ano nga ginhambal kag ginsugo sang Dios sa aton, hindi gid naton mahangpan ang pulong sa Ginoo. Siling sang isa, obedience is the organ of knowledge. Diri sa pagtuon sa balaan kasulatan, ang aton intentional nga pagpamati sang pulong sa Ginoo, aton inadugangan sang implementation or application sang aton nabatian. Nagakinahanglan kita sang ginatuwag nga willingness, aton kabubuton sa pagtuman sang bisan unsa ano nga ginpamatian naton. Diri sa 1:17 si Ginoong Hesus nagsiling sini, kung bisan sinong tao buot maghimo sang iya kabubuton, makahibalo siya kung ang pagtulunan gikan sa Dios o kung nagpamulong ako sa akon kaugalingon. Ari diri abyan ang ginhambal ni Ginoong Hesus kung paano magadugang ang aton ihibalo kag pagkilala sa iya sa aton nga kabuhi. Ara dira ang intentional or ang ginatawag willingness nga pagtuman sa bisan ano nga sugo nga nabatian naton diri sa pulong sa Ginoo. If any man will do his will, he shall know the doctrine, whether I speak of myself, whether it is really of God. So diri sa balaan kasulatan, nagakinahanglan nga hindi lamang kita palusot sinang mga nabatian naton nga mga pagwali, mga pagtudlo, o kung mga paglaygay. Kinahanglan aton buhaton gid ang aton mga nabatian. Diri sa Proverbs, dagaya o kung madamo ang mga bersikulo nga nagatudlo na nungod sining pagpamati. Pananglitan sina Hulubaton kapitulo 4 bersikulo 1, pamatii mga anak ko ang pagtudlo sang isa ka amay, kag magtalupangod sa pagkilala sing paghangop.
Sa bersikulo 10, pamatii o anak ko, kag batuna ang akon mga ginasiling, kag ang mga tuig sang imo kabuhi magadamo. Kung ang isa ka tawo nagapamati, kag nagatuman sang ginasiling o kung ginasugo sang Dios, sa balang kasulatan dito sa daan nga katipan, ang isa sa mga ginatawag naton benepisyo o pagpakamaayo amo nga magataas ang ilang nga kabuhi diri sa kalibutan. Sa kapitulo 5 bersikulo 7, busa karon mga anak ko, pamatii ako kag dili magbiya sa mga pulong sang akon baba. Kapitulo 7 bersikulo 24, naghambal o nagasulat diri si Haring Solomon, busa karon mga anak ko, pamati sa akon kag magtalupangod sa mga pulong sang akon baba. Kapitulo 8 bersikulo 6, pamati kay magapamulong ako sang maayo gid nga mga butang, kag ang pagbungat sang akon mga bibig mangin matarong nga mga butang. Sa bersikulo 32 sa Hulubaton kapitulo 8, busa karon mga anak ko, pamati sa akon kay bulahan ang mga nagabantay sang akon mga dalanon. Pamatii ang pagtudlo kag magmaalam, kag dili pagdumilii ini. And then sa kapitulo 19 sa sinigihapon nga libro ni Haring Solomon, sa bersikulo 27, untat ka, anak ko, sa pagpamati sing pagtudlo lamang sa pagsayop gikan sa mga pulong sang ihibalo. Ari naman diri ang isa ka sugo nga ginadumilian ang pagpamati sa mga pagtulunan nga sayop kag kiwi, nga ang katuyuan amo ang pagpatalang, hindi nga pagpatalupangod sa mga tao nga ginatudluan nila. Ang kaaway naton nga si Satanas, ang iya tuyo o kon handong nga nagatudlo siya amo ini pagpatalang. Pero ang pagtudlo sa mga alagad sang Dios, ang ila tuyo pagpatalupangod sa mga tao nga may willingness, may intensyon sa pagtuman sang sugo kag kabubuton sang Dios. Busa ang konklusyon naton abyan amo ini. Kung gusto ikaw nga magatubo sa imo espirituhanon nga pagkabuhi, kinahanglan imo gid nga tuyoon ang pagpamati kag imo i-implement ang imo gid pamatian. It is not because we are curious, but when we are sober and serious in our search for the truth that God will teach us. Kung sa aton pa ang balaan nga espiritu nagatudlo sa mga tao nga seryoso sa pagpamati kag pagtuman sang sugo sang Dios, kag hindi sa mga kuryoso o kon curious nga mga tao sa pagpangita sang sayop o kon nagapangita sang husto, pero ang ilahandong amo ang pagpatalang. Damo sa mga nagatuon sa Biblia, pero ang ila tuyo amo ang pagsupak, ang pagpatalang sa mga tao nga seryoso sa pagpamati kag sa pagtuman sa pulong sang aton Ginoo. Kabay pakunta ni abyan nga ikaw seryos sa pagpamati kag pagtuon sa pulong sa Ginoo, hindi nga curious lang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo.
Dios nga balaan, madamo gid nga salamat. Itudloan nimo kami sang tikang nga amon pagabuhaton. Agod nga magatubo, magalambo, magahamtong kami sa amon espirituhanon nga pagkabuhi. Kinahanglan kami serious, sincero, sane ang among mga pamangkot agod makatalupangod sang kamatuoran. Kag nga hindi kami mapatalang sang kaaway. Giyahay kami karon o Dios sa sining adlaw. Ikaw magbulig sa amon sa pagtalikod, pagbiya sa sala o konbisyo nga nagagapos sa amon. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Okay, Nairil, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton segment karon. Pastor Arnel Medes, mayang agaman sa imo. Alombro Galiantes Jima, thank you sa imo nga pagpamati. Thank you that we have met na sa Kabangkalan, and then sa kay Arma, Sonha, Malahay, Imalay. Okay, I think maayong aga, Pastor, muning imo nga buot silingon. Mayang aga man dira sa imo, Arms. Ang Diyos magapakamaayo gid sa aton nga tanan. Madamo na salamat.